Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon, balita, banat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita, pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mayong Odto, Pilipinas! Aksyon BBB magapalayag na sa sining adlaw. Magapasundayag na kita sa sining adlaw sang Martes. Ika-17 na sa bulan sang Nobyembre tuig 2020. Kada siglang ba? Dugay-dugay, Disyembre na. May 13 kadlaw ang nabilin before pa man mag-Christmas Day. Ay, 40. 38 días na lang nabilin before pa man mag-Christmas Day. Kag 45 días na lang nabilin before pa man mag-New Year's Day. Kamusta nga itong sining mga kaaksyon sa sining nga udto nakachibog na? Kung wala pa pag-amat-amat na himos kay chibog na mga kaaksyon. Importante nga makapanyaga kita sa sining udto mga kaaksyon. Kayang halos kalabanan ng may obra kagang iban siniyara lang sa ilatag sa mga puluyan sa nagahulat-hulat lang bladulyares. Sa mga kaaksyon ta sa sining udto, kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan? Iwat kita nga magainop na na mga balita lokal karon na inyo mabatian upod ang ma-report sa aton sining mga action reporters. Kalakip man ang aton sining mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Plus ang iban pa nga mga local and national issues dalon tapag may time diri sa inyo sining palatuntunan.
Kamusta nga aton sini nga mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sa mga kabaranggayan kag kapurukan. Okslang, kabayon ta nga hindi tagid pagalipatan ng health protocols naton ha. Naka-social distancing, face mask kag face shield kunyara kita sa gwa sa ngaton sini nga puluyan. Amo man lang na hindi kita magsalig ha. Kay kabudlay kung magsalig mga kaaksyon, dapat naka-social distancing, face mask kag face shield mga kaaksyon. Ha? Sa mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental, kamusta kamo dira mga kaaksyon amon sa kanginan? Kabayon ta nga oks lang kamo sa sining mga inorasa. Kaga sa Oriental side man mga kaaksyon. Kaga tubtub sa aton sini nga malabutan sa bugos nga Western Visayas. Tig irigmana dapat maka timo-timo na kita sang palanyagahon. Sa kinanta ako ang inyo sini kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Canton. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa pagpangalagad sa aksyon na BBB sa Kapitolyo Provincial? Manginkopod ta si Aksyon Marlon Hidobilla. Prayers Warriors nga ginapatihan ginhalinan sa pagpositibo sang Department Head sa Kapitolyo Provincial angot sa COVID-19 la padayon nga ginapangita sang Provincial Health Office. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Dale Salazar. Bacolod City Disaster Risk Reduction and Management Office nagahulat pa sang go signal ni Mayor Bing angot sa paghatag sang donasyon sa mga biktima sang pagbaha sa Luzon. Samtang sa balita naman sa BCPO, gabalita ni Aksyon Eden Abuso. Ini may kang tanan sa Bacolod City Police Office liwat nga nag-intensify, nagpabaskog sa ila kampanya batok sa illegal nga droga sa pihak nga nagapadayo ng pandemya matapos ginmando ni Chief Major General Dibold Sinas. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita ay gabalita ni Aksyon na Brian Morden. Colonel Palge nagpangabay sa iya personnel nga nagdonar sa ilang daan mga daan lang bayo para sa biktima sa Luzon sining Baguio. Samtang sa patrol nga balita ay gabalita ni Aksyon Eden Abuso. Fast craft operators liwat nga ipangabay sa local IETF kag marina ang pagdugang sang seating capacity sa mga barko o konang pagsaka sa mga plitihan. Daw gadamo ko pa sa hero na mo. Daw nagadagsa na. Ay puwerte. Samtang sa balita naman sa out of town sa syudad sang Cadiz, igabalita ni Aksyon Roger Gotib. Isa sa 4 ka mga sospek na nagpatay sa barangay Kagawad sa syudad sang Sagay na absuelto. Pero 3 ginanggin pasakaan kaso de. Kay daw mo ginis lang Mayor Cotter. Tinano na ning investigation sa pulis. Diin na ni ang Philippine Army. Diin na ni ang isa ka taong taga Barangay Lopesaina mismo sa Nakbanwa sang Sagay. Aral ang hilway. Ay, pwerte ato ni karon hibaloon plus sining isaya nga una na nga nagsungka kagamuni ang nagpalayag sang iya ihibalo angot sa partisipasyon man sini sa krimen. Samtang sa balita naman sa Central Negros sa syudad sang Bago, isa ka 30 anyos nga lalaki ginserbiyan sang warrant of arrest kag gindakop sang kapulisan sa syudad sang Bago.
Iga-report na karon ni Aksyon Percival Villamor. Samtang sa balita nasyonal, balita ni Aksyon Dorel Cabato. Dole nagakabalaka sa posibleng pagtaas ang unemployment bangod sa mga kalamidad. Kabalaka, pasla hindi pasla matingala ning muna ning salyada sang posible unemployment bangod sang COVID-19. May kalamidad pati matingala ka pa na. Dapat pangitaan na sila obra, no? Igaling may mga establishmento man nagsilirad rin. Ay, hugin. Plus pang tubig baha, hindi mo at man mga kaksyon, no? Kadamoon sa mga tinawos ang Department of Public Works and Highways na nagkalamatay sa landslide nagsaka na sa 5. Samtang maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga Negros Occidental kag syudad sa Bacolod, sa bugos nga Region 6, bugos nga Pungsod Pilipinas kag bugos nga Kalibutan. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 11:39 nga oras. Pila lamang ini sa mga detalye nga hatagan tay talupangod sa dili lamang madugay. Samtang gina-acknowledge lang ato sining mga ka-aksyon via Facebook Live nga naga-monitor sa sining nga udto kag nagpadala sa inyo sining nga mga mensahe sa aton sining nga Facebook Live kag sa mga radio transistor radio tang naga-monitor lang sa sining nga udto kag sa mga cellphone nga may cellphone sa sining nga udto ara mas laga monitor gali. Mayong udto lang sa inyo tanan-tanana and welcome diri sa Aksyon Balita Banat Buli. Sa mga ka-aksyon tabaya website sa www.aksyonoradiobacolod.com.ph. Inopdanay kita mga ka-aksyon sa sining adlaw sang Martes. Sige, daligid lang kaya rin ang resulta sa unang draw sang Small Town Lottery o Kunistiel sa sining adlaw sang Martes, November 17, 2020. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 14 kag 22, liwat 14 and 22. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige, daligid lang ha, kay ma-unload kita sa unang hutong sa aton sining balitaan sa kay Janry Dorimon Bunga Ita Pakulanang. May lang pagpamatidra sa Lapu-Lapu, Cebu City, no? Ga-monitor si Janry, kag ang mga kaupod yadra, no? Kag kay Jemuel Cabilio Padilla, may lang pagpamati live watching from Crossing Danao, Barangay Hagimit, La Carlota City. Sa kay Jemuel Cabilio Padilla. And John Soles, may lang pagpamati. Kay Julio Soles, Julio Soles, may lang pagpamati, no? Dira sa La Carlota. Tamyaw ko lang si Dulong kag Tripol nga masa siminto. Ay, pwerte mo ng tirada da, no? And sa kay Madam Virginia San Antonio Olpenda, may lang pagpamati dira sa Olpenda family sa Cantoray Sipalay kay Permi Gidni. Sila pamati sa Aksyon no Radyo Gali Action Rex. Okay. Sige. Salamat kid Madam Virgie San Antonio Olpenda dara sa may Barangay Estefania, no? Ayos. Sa may Celine Homes. Alex Montesa, ang ginakabalakan sang dole sa Rex ang kadamuon sang mga trabahador nga wala pa nila matagan sang SAP.
Gani man. Alex Montesa, kay Joe Mungcal Torilla, may lang pag-monitor Jose Mungcal Torilla. Kay Valencia Kenneth, salamat gid idol. Kay Heaven, Tomas Brunyola, may lang pag-pamati. Kay Rose Guevara, kay Joe sa Baligwat, no? May lang pag-pamati, kagrit lang sa iyang kuya kay Toto Candol and wife Jenna, family Baligwat from Joe Baligwat, San Carmona, Cavite. Thank you so much, kid Joe sa Baligwat, no? And lapwahin na ang mga pasaway, Sir Rex, kay gisahon ta sila sa kamatis kag paugumon ta sila luya para ang tingog nila mangin loud and clear. Gani man. Kay John Esteves, may lang pagpamatid sa Binondo, Manila, no? And sa kay paring Roel Lanawan si Roma, monitor sa Purok Isla, Barangay Villamonte. May lang pagpamati paring Roel Lanawan si Roma. Kay Bia Jonathan, may lang monitor, no? And kay Alex Fuentes, monitor man si Alex Fuentes. Kag Gian Resisio, may lang pagpamati Gian, no? Always gid monitor siling ni Gian Resisio. Ayos, dari naman sa dalom kay Cory Bidaha, may lang pagpamatidra sa Kuwait. Kay Zeta Lunan, may lang monitor. Kay Anashela Linas, may lang pagpamati Anashela. Kay Chel Nodelat Beltran from Muntinlupa, may lang pag-monitor Chel Beltran. Emma Yanson, may lang pagpamati Emma Yanson, no? And Madam Elizabeth Malaka Gamala, ginatamyaw yalang hinablos siya si Rachel Aguarense sa iya sining birthday. Subong ning adlaw, Madam Elizabeth Malaka. Likewise, belated happy birthday yesterday to Edmond Seralde. Greetings from MTCC Branch 3 staff. Okay. Dari sa syudad Sang Bacolod. Kay Madam Ophelia Galero Arce, watching live from Isabela. Thank you so much, good Madam Ophelia Galero Arce. Kay JR Mainit Rihon, kay Jocelyn Kalamaan, Jocelyn Kalamaan, no, may lang pagpamati. Kay Liberty Binitin Obaldo, dara sa East Homes 4 Mansilingan, tamyaw kulang gali sa among tupad balay nga ano ni sa nagapamati si JR Aguilion Gapulo Pahuay. Ayos, salamat kid dalin sa kay Liberty Binitin Obaldo. Tamyaw lang si JR Aguilion, no? Gapulo Pahuay. Ay, porte. Sige, daligid lang mga kakson, standbyan ay sa mga iban pa nga mga mensahe, hatagan tanay talupangod sa diligid lamang madugay, pagkatapos lang sini. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal.
Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating. Kagkaroon, balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:49 ng atong oras, 11:49 na mga kaaksyon. Sa way pa magkaro matamat pag chibog na dira, no? Sa way pa magkachibog bla pag ro amat-amat na. Parang sigurado na, no? Para sa complete nga management sang inyo liver detox, kinahanglan ta mag DTX 500 capsule kita kada adlaw, no? Kantuan tanang balita gikan sa News Center pod na kay aksyon na Dorel Cabato. Kini may kang tanan sa sining doli nagakabalaka sa posible pagsaka sang unemployment bangod sang kalamidad. Ay, pwede Amo palang matingalang duling sadto paning paglaslasang bagyo COVID. Nagsaka ng kadamuon sang wala mga trabaho. Di karon dinugangan man sang matutuod nga bagyo sang kalamidad, nagsaka na gid ang puwerte nga problema sa trabaho mga kaaksyon. Kadamuon sa mga tinawo sang Department of Public Works and Highways o kung DPWH nga nagkalamatay sa landslide, nagsaka na sa 5. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga Negros Occidental kag syudad sang Bacolod, sa bugos nga Region 6 mga kaaksyon, kag sa bugos nga pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radyo News Center Report. Aksyon Radyo News Center Report. Yari ang countdown sa mga balita nasyonal gikan sa News Center upod na kay Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Doors, mayong udto. Yes, Action Rex, mayong udto sa aton nga mga tagpalamati balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod bangod sa kalamidad nga nagapekto sa madamo nga rehiyon sa pungsod Pilipinas. Nagpabutsyag sang kabalaka ining Department of Labor and Employment o kondole sa posible pagsaka sang kadamuon sa mga unemployed nga mga tao sa Pilipinas. Suno kaya Labor Assistant Secretary Dominic Tutay nga amo man ang concurrent Dole Bureau of Local Employment Director
Sa karon wala pa sang datos ang ahensya angot sa kadamuon sang mga workers nga apektado sang paglaslas sang typhoon. Suno kaya tutay ang actual impact sang damlag lang nagluntad nga kalamidad ang mahibaluan pa sa masunod nga labor force survey naman sa Philippine Statistics Authority. Samtang base sa datos sang DOLE, nahanungod naman iya sa COVID-19 nga ang pandemya ang nakatuga sang pagkadula sang trabaho sang minilyon ka mga trabahante diri sa pungsod Pilipinas. Apang nagahatag naman sang pagpasiguro ining DOLE nga ang nagahimo na sila sang pamaagi sa karon agon mag-facilitate sang emergency employment para sa mga naapektuhan sang kalamidad. Samtang sa iban nga balita nasyonal, nadugangan naman ang kadamuon sang mga tinawo sang Department of Public Works and Highways nga nagkalamatay samtang nagapatigayon sang clearing operations sa landslide didto sa Ifugao. Suno kay Public Works Secretary Mark Villar, 5 ka mga tinaw na nila ang napatay sa landslide matapos nadugang sa nagkalamatay ining si Roldan Pigo. Ang mga nagkalamatay ang musanday Roldan Pigo, Joel Balyag, Churig, Joel Balyag Churig, Johnny Dukog, Julius Gulayan, kaga John Mutog Limo. Daya Limo, nga nagaedad sa 31 anyos kag si Gulayan, nga 24 anyos pa lang. Lunsay mga engineer ini sila sang DPWH kag kabahin sang quick response team sang amoya nga ahensya. Suno kay Villar nga ululupod ang 5 sang nagpadulong sa Nueva Vizcaya, Ifugao Mountain Province Road sa Sitio Nabito, Barangay Viewpoint sa Banawe, Ifugao. Bangod may naglunta dito nga landslide sa among nga lugar bangod sining Bagyo Ulysses. Apang bangod sa padayon nga mabasog nga pag-ulan, liwat nga nagluntad ang landslide kag lakip sa natabunan ang lugar nga temporaryo ginapasilungan sang 5 ka mga empleyado sining DPWH. Samtang update sa world record sang COVID-19, sa karon nagdangat na sa 55,344,660 ang cases. Ang nagkalamatay 1,332,080 kag ang naka-recover 38,489,519. Sa Pilipinas, pinaka-latest nga data, ang cases na tundri 409,574, ang nagkalamatay 7,839 kag ang naka-recover 374,366. Sa Negros Occidental, may 45 nga nadugang kahapon nga nagdala sa kabilugan nga 5,423. Ang Bacolod may 11 nga nadugang kahapon nga adlaw ka mga kaso nga nagdala sa kabilugan nga 5,135 cases kag ang aktibo na lang ang mga kaso yara sa 343. May 58 naman nga recoveries na record dugang kahapon sa Bacolod nga nagdala sa kabilugan nga 4,640 recoveries kag may isa nga napatay nga nadugang sa Bacolod nga nagdala sa kabilugan nga 152 death toll. Sa Western Visayas, 98 ka mga bagong kaso na record kahapon nga nagdala sa kabilugan nga 18,470 cases kag ang aktibo nga kaso 2,401. May 108 man ka mga new recoveries kahapon nga nagdala sa kabilugan nga 15,586 kag may 6 nga nagkalamatay nga nagdala sa kabilugan nga 483 death toll sa Western Visayas. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB. Action Doral Kabato. Una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Action Dorel Kabato. Balita gikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Action Radio Philippine Standard Time, las 11:57 na nga oras, 11:57 na. Matapos ang balita ni Action Dorel Kabato sa iluang tanay balita gikan sa patrol si Action Eden Aboso on standby. Ini may kang tanan sa fast craft operators.
liwat ini silang ipangabay sa local IETF kag marina ang pagdugang sang seating capacity sa mga barko o kon ang pagpasaka sang plitihan, no? Kaya daw nagligad pa rin silang simana, nag-apil ang pila ka kumbuyahan, pila ka kompanya sa marina sang dugang sining plitihan ay dito kung wala pa sa gyapon, 100 pesos ba to per head ang ila sining gin-request sa marina nga kung pwede idugang. Pero hibaloon tabi, we have aksyon ederaboso gikan sa patrol. Sa detalye, aksyon na din. Action na Rex plano nga mag-submit na sa nga fast track operators ang magpadala sang ila sulat sa local IATF kag Maritime Industry Authority ukon Marina angot sa ila ginaduso nga pagdugang sang seating capacity sa ila sini nga mga barko nga nagabiyahe ukon pagdugang sa pletihan. So it's either of the two lang kuno Action Rex, no? Pagdugang sang seating capacity ukon pagpasaka sang pletihan. Sige suno kay operator Frank Carbon natala na nga magsapol ang mga operators sini nga hapon agod isprehan ang luyag nila ipalambot sa mga otoridad agod mahatagan sang solusyon ang reklamo sang ila sini mga pasahero nga nagakulang na ang mga nagabiyahe nga mga barko. Action Rex Na damo pasahero aksyon na din. damo na kung Action Rex pasahero nagakadlaw ka gani kay ina si Sir Frank Carbon kaya di nagareklamo nga inano man ninyo biyahe Sir man kulang wala na kami sakyan ti although nga reklamo kuno Action Rex pero do kanami kuno pamatian kay bot silingon nagademand na gid ang mga tawo Action Rex nga magdugang pagid sila sa ila sini barko nga magabiyahe para man both benefit Action Rex mo sa mga pasahero kag sila man sa mga operators pero ti suno kay Sir Frank Carbon ipangabay nila una sa local IATF na imbis nga 50% nga seating capacity sang barko ang panugutan, himuon Action Rex nga 75% para magdugang sila Action Rex, 75% Action Rex, the same barko ina. Pero kung hindi ka na Action Rex kung magsugot ang local IATF, mapangabay man sila sa marina nga pasakaan ang pletihan para makadugang sila sang unit o kung sang barko Action Rex na magabiyahe naman. So, given nga 50% capacity, pero pataasan ang pletihan para makabawi-bawi sila kuno Action Rex sa ila sining gasto man kag sa maintenance nga ila in Action Rex ginapatigayon kag pati man sa mga sweldo sang ila sining mga personnel. Pero sa karon napabilin nga anom ka trips ang ginapatigayon sang 3 ka shipping lines sa kada Bali, adlaw. duwa ni, back and forth lang ni. Back and forth. Isa ka shipping company. Oo, isa ka barko, tapos Action Rex why na balikan. dayon? Correct, Action Rex. Anong seating capacity ni? Half ni? 50% Action Rex from 350 to 125. Ti gamay-gamay gidi. Correct, Hindi gid Action Rex. kung magdamo pasahero pagid I don't know kung nanong maobra nila. Sinti amo ning apelasyon nila madugang sila trip Correct, Action Rex. It's either kag sa duha. madugang sang plitian. Oo, kung diin lang ako nung pasugtan Action Rex kay ti amo nang win-win solution nga nakita nila. Oh, kay kon probinsya ka, kon pan North Cabe, sang Iloilo, ti Roro sakyan mo halindi parang destinasyon mo Batangas. Pero kon central ka naman, kag south nga portion sang Iloilo, kuang kagid masakay kagid sa sa fast craft. Di amo nang namin nila Action Rex nga okay ti kung hindi ta pagpasugtan magpasaka sa plitihan, himuan nyo lang 75% capacity. Oh, para- 75% guro nga capacity okay na nasa, hindi ba na maglinutok kita? amo na bali Action Rex kaya ginapasiguro Manila sa local IATF na ipabilin gid ang health protocols Action Rex, especially bali Sir Carbon approaching na gid pasulod ng holidays which is December. Oo, Kasi isa pa na. pinuli ina Action Rex ang mga Oo. dito sa Bok, may mga bisitahon. Kaya na bisan alam paano dito sa ya ang Disyembre dayon ginay-action din di ba? Correct, gid Action Oh, Rex. Amo naan. na ya. Amo ginaya madayon ginang Disyembre mo kay kabudlay hindi madayon ang Disyembre.
Oh, budlay na siya. So, dapat madayon gid Oh, madayon ginasama may money man o kun wala basta importante gaog yon kag nag-iisang pamilya sa tion sang bulan Paskwa. sang Disyembre. Paskwa kag bagong tuig amo gina. Oh, correct action. Pero tiyambal ni Sir Carbon, doon ako kulbaan, bato sila gani, sa pag-umpisa, to balas ang 31, kag November 1, action rec, na daw ghost town kuno ang port, doon Gani? lagi pa pasahero, pero subong action rec, doon balik kuno sa normal, nga nagabiyahe-biyahe, aging pasugta naman daan ang leisure travel. Di pwede na action rec, makapakadto pa Gani kari, man. iya, ang aton siningwa ka action. That's why, Kagang requirements gid ang requirements hindi gid man tama gid ka hugot pero ti dapat sundon gid na sang sumalakay da. yes, action rec, Galing ikaw ya mapauli iya sa imo destinasyon kung halin ka sa Iloilo, masakay ka Kwamurabi fast craft, okay lang guro kung mag-roll on roll off ka kay daw damo-damo nga pasero pero ti way naman kinanglan nga kung halin ka sa Southern Iloilo o kung sa Central Iloilo mapadumanggas ka pa para Oo, magsakay kay tuloy-tuloy another naman. plate na naman to. oo, pero ti amo na action rex tungod man nga pahalugan pagit ang mga requirements, mas nagdamo action rex kiti diri sa tulod magsulod ka sa Bacolod, backtrack lang ang i-require sa imo. Pero ti same man to subong sa Iloilo kay kagabi nakita ta action rex. May ara naman gin require ang Iloilo City nga may ara man sila sa QR code action rex. Nga ginatawag ti amo man ang Kaya mo man gina-require nadiguro sa sa aton may QR code man na di nga gina kung sila Pamita. required. Yes, correct action rex. Pero ti kung province kaya amo nang swab and go lang. Oo. Oo, tiya mo na action rex ang team, medyo halog-halog na, balya. Nami man nga bulig sa ekonomiya, kahit kung nagagiho, nagahulag ang tawo, nagahulag kag nagalibot-libot man action rex ang kwarta, which is makabuligid sa pagbangon sang ekonomiya. Diri sa syudad sa Bacolod, isla sang Panay kag isla sang Negros action rex. So matinaton, man. si wisdom operator Frank Carbon. Ang una anay is kinanglan ang imo cost maintainaron mo. Pag nagdugang ka biyahe, kag ang amon na pasahero tunga lang, ang amon cost maduble. So kinanglan, we're working it anay, duwa, either instead of 50%, himuon na kami 75%, the same boat gapon, the same fuel, or we're thinking kung hindi ka man ma-increase dyan sa capacity, dugang nga capacity, basi mangayo kami rate increase. Kinanglan ang imo cost anay, maintainer mo. Una, gid survival ni anay hinday mo. Meaning less cost, more revenue anay. So, increase capacity or increase in fare. Ang sa IATF, amo na ang increase ang capacity from 50%, most likely grow kasi 75. Ang fare naman niya sa Marina. Oo, lain naman nga agencies ng gobyerno. Action Rex, bahay lang sa pagpahayag ni Sir Frank Carbon. Actually, tigil pa mangkot ni Matagani. Kung ako yung Coronable Action Rex personally, kung okay lang ko no, sa business class, dugangan nila 50 pesos. Oh. Kag sa economic class, 30 pesos. Abing ila idugang. Kung personally ko ako okay lang. Pero kung ako Action Rex, kaya ara ka man mangayo, ako sa imo plate Oo. Di pwede afford lang man guro ang 30 pesos. Sa economy lang ko Sa increase na nga 30 pesos. Yes. Di pila subong ang one way out? 330 Kagamay pala sila Action bisan Rex. mag 500 pa ng one way, why problema? Ngayon lang kasi Basta sa imo lang. Abi kasi mo ko mangayo. May ano ka dapat na may ever, forever, yung pala yun. Hindi ko galing dapat tinawag. Ay, Perfect. Ikaw ba mo? Gani. Pabayaro, ano pa ko mo? Gani. Ang importante lang dama karon ni sapon istoryahan nila. Yes, Action Rex. Kaya para makabalay na sila bala, makadraft na sila sa letter. Pag-effect sang last week sang Nobyembre, dapat madugang-dugangan na siguro. Di balaan na Action Rex kung it's either of the two, gintagaan Manila option mo. Na i-increase ang seating capacity o kon dugangan ang plitihan. Di increase lang nga na yung seating capacity, wala lang nga na yung dugang plitihan da, kaya kabudlay man na. Yes, Galing ti ko importante. magdugang plitihan, okay man nagyapo, minsindihan man na sang publiko Yes, Action Rex. Pero mas marami kidya kung madugang seating capacity pero ipabilin gid ang social distancing, face amo na mask, yung at labanda. face shield. Oo, amo na importante dir Action Rex. Oh. Okay? Okay? Good. Kaya mapailoilo pa ko. Oh.
Balita gikan sa Patrol, Aksyon Ida Naboso. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon Ede Daboso, balita gikan sa Patrol Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:07 na nga oras. Depende pa na sa istoryana ya. Kung maghilisogot ini kag kung nakita nga daw ma-considered taligwana ang biyahe ay siguro ang Marina, ang Philippine Coast Guard mapatigayon malang na sang ilas ring hilikoton kung bala pasugtan ang request sang mga fast craft owners nga dugang-dugangan man bisan mag 70% na ang pasahero nila sini padulong sa Iloilo, Bacolod, vice versa, mga kaaksyon. Amo malang importante da, di ba? Kay kung ting iban sini nga daan manuglarga sa Iloilo, ang iban sini manugtabok diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Ayosa, sige, basta importante lang kung ano ang mga health protocols nga ginapatigayon sa sining sakayan pandagat himuon ta mga kaaksyon kag sundon gid naton ini, no? Aksyon no Radio Philippine Standard Time las 12:09 na ang aton oras diri sa pagpangalagad sang aksyon na BBB. Dali gid lang sa mga kaaksyon ta dira kay Aksyon Dale Salazar, dali gid lang kay mayari kita sang winner sa aton sining SAP sa ERB province-wide. Draw kita na ya sa mga kaaksyon ta dira kay kabudlay kung kaysa. O sige, alsahon taning bunbuon ta para nga makita nila. O ari na, mga kaaksyon, standby. Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahulat. SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdaog. SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Ari na, mga kaaksyon, ang mahiwagang... Ano magtawag ba? Mahiwagang bola. Mahiwagang ball, no? Aryo, kadako, pang lugay-lugayon taniyo, pang lantaw-lantawon tani, kung madro kita mo, tiyamak mo kadamo ni sila, ho? Ang magabutan among mapalaron, yari na mga kaaksyon, no? May nagasulod pa sa akon nga kamalingking, ho? Aryo, lantaw tanay kung taga-diin siya. Bacolod, pwede lang Bacolod kag Negros Occidental. Sige, kwanto sanay siya? Tiraha to siya nay kung masabat sa sakon, kung hindi. Pero lapit-lapit lang na siya. Lantaon ta kung matigayo naton nga mapadaog ini sang 500 pesos mga kaaksyon sa SAP sa ERB province-wide including ang Bacolod. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Why tsansa? Ati off ang imong telepono, no? Sige, madro taliwat mangita tadi sang magabutan tadi nga naga-function ng iya sining numero. Ayos, be, lantaw ta na ito. Ako una malantaw. Okay. O, sige, aralang mo. Lantawon to na kung masabat siya sa akon o kung hindi, mga kaaksyon, no? SAP sa ERB province-wide including ang Bacolod, no? Sige, lantawon to niya. Winners ang 500 pesos, no? No need nang magpangabudlay kamo kadto diri sa Aksyon Radio kay kami mismo ang mapadala sa inyo mga kaaksyon namon sa kanginan, no? Ara sa Aksyon Oliver, dali gilang kay gina-contact mga kaaksyon ang numero nga nagabutan naton, winner naton, no? Sang SAP sa ERB province-wide. Ara siya? Garing pa. Dali gilang kay lantaon tani kung masabat ni siya.
Kung hindi siya, yatag to rin sa iba ni. Kaya daw nagsabat siya. Hello? Hello? Oh, mayong udto, madam. Oh, mayong udto, kapanyaga na. Panyaga na. Kapanyag, katapos na? Baka baskog sang imo nga monitor da pa hinay anay madam gapamati kada sa Action Radio. Oo. Ati good. Sino na? Sino ganini? Ruby. Si? Ruby. Ruby. Oo. Ruby. Martinez. Biko kun Oliver Pason. Ruby Martinez. Ruby Martinez. Babayi ka lalaki? Babae. Kay do lalaking tingog mo 54 anyos ka na? Oo. Taga Block 70, Lot 36, Phase 6B, Purok San Roque, Barangay Handumanan. Sa ubos-ubos ka na, dampe? Oo. Ati God, hindi na ako magpalibog pa, kay gapamati ka da, hindi ako magpalibog pa sa pamangkot ko sa imo. Pwede lang, hindi na ako magpalibog na. Tara. Ha? Sige ah. Ti ano ginapamatian mo nga radio station da? BBB. Rex Canton. BBB, Rex Cantong? Ano nga radio station ginapamatian mo iya? Action Radio. Okay. Sige. Ayos na ko na. Thank you, gid madam. Congratulations, ha. 500 pesos ang imo sininga padya sa sininga odto mo lang kasimpleng pamangkot ha. 500 pesos ulat-ulat mo dang mensahe sa ngamon sininga cashier dire and ang mensahe gikan sa remittance center Madam Robe. Ano masiling mo? Madamo gid nga salamat sa Action Radio. Padayon sa pagpanyaga. Oo ah. Nan, amo nang tirada da, no? Sir. Sige, congratulations, madam, ha? Salamat. Okay, sige, thank you, gid, thank you, gid. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantaya nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Action Radio. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Salamat isa pagsagi. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, salamat, gid, and congrats, gid, kay Madam Rovidra sa Handumanan, no? Thank you, gid, kag congratulations. Winner tato sang SAP sa ERB. Sa di na natong iyang mensahe di kay nato ang nagpadala sa GCash, no? Okay. Kay Madam Mary Jane Saludares. Salamat gid Madam Mary Jane Saludares, ipa-check ta na kay Action dyan ha. Kay siling niya, good morning Action Rex. Nag-send ako cash donation for typhoon victims through Action Jan Diaz GCash account. Thanks gid and God bless. Thank you so much gid from Hong Kong, no? Isa ta ka listener si Mary Jane Saludares. Nag-check na dyan. Ate, okay na kuno Jane. Approve na siling ni Jan, no? Nabato na ni Action na Jan Diaz. Mary Jane Saludares, thank you so much, Jane, no? Sa mga ka-aksyon tang Action Radio Bacolod, kaupod ang Sowing Legacy Movement Incorporated, nga isa ka non-government kag non-profit organization, ang magabaton sa inyo bulig o kondonasyon para sa mga pumuluyo nga apektado sang bagyo, mga kaaksyon, no? Ang ano ang imo mahimo nga idonar, cashman, goods for sanitations and hygiene, san o magabaton sang donasyon. Ang Action Radio Bacolod ang bukas na sa pagbaton sang cash donation. Sumugod kahapon, Nobyembre 16, pinagi sa GCash sa isa ka online application, no? Sa mga pumuluyo sang syudad sa Bacolod nga magadonar sang cash, apang luyag personal nga ihatag ang donasyon, maghahatag lang sang
sa numero, pwede magtawag sa numero 434-3861. Kundi ka rin sa 708-1237 o kung 0947-637-6786 para sa detalye sa pagkuha sa imo donasyon. No? And ang mga residente sa luwas naman sa Bacolod, abroad, including ng ibang nga mga areas, nga nagamonitor diri sa Action Radio Bacolod, ang mahimo man nga magdonar sang cash o kung wala sang cash o GCash, wala sang GCash, magtawag man sa numero nga 434-3861 kag 708-1237 kuni gani sa 0947-637-6786 para sa pamaagi sang pagpadala sang imo donasyon. No? Ang magadonar naman sang goods kag gamit para sa sanitation kag hygiene, ang kinanglan nga magtawag man sa Action Radio Bacolod agod nga may baluan ang scheduled sang pick up sang inyo donasyon. No? Kung ikaw nag-i-star sa gwa sang Metro Bacolod, mahimo ka man nga magpakigangot sa Action Radio Bacolod agod nga maistoryahan ang pamaagi para makuha ang imo donasyon. No? Kag ti Operation Tulong Pagbulig sa mga apektado sang bagyo, isa ka corporate social program sang Action Radio Bacolod. No? Sige sa luyag nga padala sang inyo sining nga bulig pagi sa Action Radio Bacolod, kaupod ang Suwing Legacy Movement Incorporated, ginahingyo gid kamo, no? Nga bisan paano amuning nagyantang pandemya, pero still sa gyapon ng kabubuton ta paibabaw sa gyapon, no? Nagapangibabaw bangod sining tuman man tong biktima sang bagyo nga nagtupa sa pila ka mga areas diri sa pungsod Pilipinas. Action Radio Philippine Standard Time, last 12:19 na nga oras, kadtuan tanay si Action Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa Bacolod City Disaster Risk Reduction and Management Office. Nagahulat pa sang go signal ni Mayor Bing angot sa paghatag sang donasyon sa mga biktima sang pagbaha sa Luzon. Yaring kaundan sa report ni Action Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Action Dale. Action Rex Mayara sang pondo, may nabilintang pondo ang Quick Response Fund sa Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Council. Nga muna siya posible mangin source no sang donation. Patiyon nga magatagnas ang go signal si Bacolod Mayor Bing Lunardia donation para ini sa mga biktima sang pagbaha kag bagyo dito sa area sang Luzon. Action Rex. Ginpahayag sa ato ni Executive Assistant Jo Marie Vargas. Action Rex. Ngaminado siya nga exhausted na ang pondo sang Bacolod City RRMO bangod man sa kampanya COVID-19. Pero ang Quick Response Fund rin naton nga sa siya gin-allocate in kaso nga may rasang kalamidad nga mag-igo sa syudad. Separado sa gihapon ang Bacolod City Action Rex tubtub nga magtakop ang 2020. So sunod rin kay Sir Jo Marie Vargas kayon nga mag-approve na si Mayor Bing at ang ND or Bacolod City RRMC ang Council Action Rex sa Thursday nga adlaw magapatigal sila sa pagsinapol kag diri posible talakayon ang donation Action Rex no kag magapasara ni sa sang resolution kag sa tion nga may sang resolution ipaprubahan pa ni sa sanggo ni ang panglungsod with regards sa exact nga amount of donation. Action Rex wala pa may baluan nga kung ano nga mga LGUs ang makabaton bangod ginahulat pa ang approval ni Bacolod Mayor Bing Lunardia. Action Rex. So sunod rin kay Sir Jo Marie Vargas may mga dapat nga agyan ining donation nga usually ang syudad sa Bacolod in kaso nga may mga kalamidad sa ibang nga lugar kangit sa pagbaha nagdonation Rex ang syudad pero subong hindi pa mapaktan kung pilang amount since ang Bacolod sako-sako man sa kampanya kontra COVID-19. Kadamuto naman siya ni Sir Jo Marie Vargas nga dati ang most ang budget sa ila sining office gin-allocate para sa pakig-away kontra COVID-19. Aring tingog ng Executive Assistant Jo Marie Vargas. Well, siguro ang advice ni Mayor, no, kung we decide to extend assistance dito sa Luzon, basta na may nagasto makamidre. So we'll have to wait for him. Kaya ilang taon naman, bakit pwede na kami, no, depende na sa decision ni Mayor, bakit pwede na kami. Kasi may considering may
may pundo pa ko bilhin before response. At ang naman lang 1 month and a half naman lang bilhin before we reach 2021. So may possibility. Depende na kami kung lang hatag kung mag-desisyon sa makatagin man sa victim dito sa Luzon, flood victim sa Luzon. Okay, so go signal na yung nahalat natin in case manggit. Okay, kuha na kay mag-okay siya, i-take up na muna sa Disaster Council on Thursday meeting para ma-approve. And then, kay Blamay, di mo na mapadala kundi ma-approve na yung council and then pasulod bigyan na sa sanggunian for approval before we can release the funds to victims and floods sa Luzon. So it takes a lot of processes pagalit. So hindi mo siya gali ara da yun niya. Hindi, may procedure na eh. So, ang chairman na mo sa council, this is the mayor, will advise our office for the proposal and then ipasa na sa Disaster Council for approval. Oo. Pag approve sa council, ipasa na sa sanggunian for approval man kasi may pundo rin siya eh. Actually, Rex, wala din pala sa ato ni Sir Vargas kung pila pang nabiling nga Quick Response Fund nga tugtog end of the year para sa Bacolod City kay Sunod City ongoing pamana. Ang pag-account sini, especially nga tayo maging gastuhan, diri maging kuwang pondo sa mga butang nga kinanglanon para sa COVID-19 response ng LGU sang syudad sa Bacolod. Update ka balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action dahil sa Lazar una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gidaksyon Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:24 nga oras. Standby na aksyon Marlon Hinubia. Daligid lang ni kay Palutson tanay niho. Daligid lang mahatag tanay pila ka mga commercials. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit. Nasa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:25 ang aton oras. Matapos ang balita ni Aksyon Dale Salazar, kadtuan tanay ang balita gikan sa Kapitolyo si Aksyon Marlon Hinubia on standby. Anyway, kang tanan sa Prayers Warriors song nga ginapatihan bala ginhalinan sa pagpositibo sang Department Head sa Kapitolyo sa COVID-19. Padayon pang ginapangita sang PXO. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Marlon Hinubia. Sa detalye, Aksyon Mar. Aksyon Rex, antes na, kung palang anay kay magbago naman natapos di ang pag-distribute ni Governor Rabong Lacson sang cheque. Bali, cheque ini para gastuhon sang nagkaraang na barangay. Bali ni Sinuawi, ini ka barangay, gastuhon nila para sa ilang siring mga proyekto. Ang kalabanan, din nakita natin pagbakal sang multi-purpose vehicle. No? Ginamunot na rin parang at least may ihibalo ang mga residente mismo sang barangay. Nga inyo sa nga kapitan, nagabaton sa buong sang cheque nga mga gastuhon. Mayari man dari perimeter fence, pagkatukod sa perimeter fence, pagparihab sa teenage, mayari man dari installation sa street name, construction sa healthcare, kag barangay street lights. Ito yung mga pila ka barangay na da, Aksyon Mar? Di Sinuawi, ka barangay ang kalabanan dari halin sa Banwa sang Valladolid. Ari rin presensya ni Mayor Bibot Miravalles. Di Sinuawi ka barangay, kag isa ka syudad. Ang syudad, amo ng syudad sa Escalante, ari matikin ang presensya ni Mayor Biboy Yap. Ang Escalante, by the way, ang kada barangay, ang balor sang project, 300,000. Amo ng balor sang cheque, naging na turnover sila.
Ang Escalante City naman, 8 million pesos. Ang purpose rin para sa pagbakal man sang several units sang motor vehicle. Tama na sa may Sulat Escalante. So natapos na. Dari sa may governor's ground, dari sa sagwa lang sa provincial capital nga building. Ang balita naman angot sa sering kinapatihan Action Rex nga infection nga naghalin sa Puloy-an ang Serenggin Patigayunan sa pagpangamuyo blas ang ginatawag ng mga prayer warriors. Ining mga mores, mga lima ka mga volunteers nga nagtanay sa ilang sering pagpangamuyo sa Pukas Lalaw na ginatawag sa isa ka pamilya sa balay diri man sa may syudad sa Bacolod. Nagresulta ini Action Rex ang pag-positibo sa COVID-19 sang OIC nga Provincial Budget Officer. Now, diri na nakatutok ang ako nakasentro ang pagtinguha sa Provincial Health Office nga makilalaan, matutulan, kay may istorya, ining lima ka mga prayer warriors kay kuhaan sila Action Rex ang swab test man. Hindi pa mapalubudlay ang pagpangita ka pakilala sa ila kay laban-laban nga kilala mo na sila sang pamilya mo nga nag-ayo sa iya, nga nag-ayo sa ila. Ang nagsulod ba, ang ginsudlan blato nila nga balay, ti iya man na sang kuana, sang department head to? Oo, pamilya man ang subject. Kilala man nila, guro to. Yes, oo. Nakiangot na sila. No? Nakiangot ang ato sa ring provincial government sa ring pamilya kag dati sa mong ginatinguan na Action Rex nga mapatawag yadtong lima ka mga ang kalabanan tong gani kung si provincial administrator Atty. Diaz pagmambalon ng kalabanan sila to mga senior citizen. So isa-isahon gid sila istorya kag isa-isahon gid paidalom sa Nga nagalutos la nagpangaditos la? Kay ang Iloy Action Rex sa department head amo tong nag-ayo. So laban-laban basta kilala man to. Nagayo to sila nga kung pwede makapangamuyo sila sa Hukat Lalaw. So ang ginagapalakan lamang di ba si kung hindi na malabot ang balay ang ila sa naging pangamuyuan la kaya mo na ila sa ring professional mo na ila sa ring trabaho mo nagatanay sang voluntaryo nga pangamuyo once nga ayoon sila sa Rex hambal din diyan pa si kung hindi na ito malang pamilya o kung balay ang mo ito ila sa naging pangamuyuan bakit na mo pagit balang kung digtogin man sila naghalin ang ining COVID-19 di mabuta man ang sumunod sa peligro o delikado ang pamilya o ang tagiya sa balay na ila sa ring pangamuyuan kag pangamuyuan pa. Ang resulta sang swab test sa additional nga mga persona nga naka-close contact siling nag-positive na department head wala pa man so para Action Rex magwa base karon sa hapon bantayan pa rin. Kay ang una itong batch nga gin swab test naka-contact tracing mga pareho man nga mga capital employees siling department head lunsay man to nag-negative Action Rex. Yari ang may panawagan man dari provincial government no pagi sa kay Governor Lacson pagi man sa kay Provincial Administrator Diaz panawagan sa public na kung pwede sa subong at tinion likawan ginanay ang pag-imbitar sa tawo nga pangayaw sa sulod sang balay no kay gini-employ man ning sulod sang Kabankalan kuning Kabankalan nakaagi Action Rex nga daw nag-outbreak ang kaso sang COVID-19 ambag na diya sa ginalinan to ano man ning tipon-tipon man to sa mga tao sa namatyan. So, maning panawagan sa ato sa nga provincial government, hindi lang anay kay hindi pa piho sa mga sitwasyon ay ang COVID-19 ara sa gihapon. Yari sa provincial administrator Atty. Diaz. Again, we are reminding everybody ang virus wala nadula, no? Ara na and we would like to discourage ining mga practices naton although nakaandanta na basta hindi gani aton upod sa sulod panimalay think twice before you invite them at home to pray with you sa inyong mga patay sa mga kaon-kaon dara after the prayers so diri gini
kadamo sini sa natabo like in Kabangkalan patay man nga lamay ang ginhalinan sang pag-outbreak sa aton nga virus dito. So here no isa na siya ka aspect ng nalantaw sa aton PHO, and we are looking for those 5 professional nga mga prayer warriors who may be transferring from one lamay to the next and spreading, no? Si Attorney Ricardo Diaz, the second. Nag-report kay Andres sa may Capitolio. Action, Mar? Yes. Ang 5,000 pesos nga performance enhanced incentives ni aprobado na ni? Ang Para sa 3,250 ka mga empleyado sang probinsya daw gin-grant ni sang provincial government sang Negros Occidental, oh? Kada tuig, ginagawa na siya. Kada tuig, mayaragin na sila ganabaton nga po. Mayaragin natin. Okay na ni kuno ho. On top sini ang 14-month pay nila. Suno kay Provincial Administrator Frando Diaz bla. Amo na sa 14th month pay, amo ng 5,000 pesos. Ang way lang ang extra bonus. Ang extra bonus siya muning way. Pero sa toya mayari ni? May ara na sang una, sang way pa COVID-19 bla. Ang extra bonus action rex, dako-dako na tani po. Ay, gali. Ang extra Christmas bonus. Nagligad to? Pila to? Nagligad na to. Hindi ko lang madugduban kung pila to. Pero dako-dako siya. Oo, may mga syudad action rex na ila sa nga extra bonus. 60,000 mo. Wow. Oo. Iban nga syudad, nadalag ko lang savings. Amot lang kay kaya paninguha pa naman nga ang grupo dali sa mga empleyado sa Capitol na ayoon nga kung pwede mapagitaan sa iban nga pundo. No? Para nga mag-grant man nila sa mga tanan nila sa mga benefits sa kada bulan sa Disyembre. Ayos. Parang ginagawa una sa balita, una sa action, sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Salamat gidaksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:35 na nga oras. Sige, daligid lang ha, standby anay, saway pa magkatsibog na pagtsibog na, no? May tisi anay ho, kulang balang imo sining alawas, ang vitamin C, dapat mag-may tisi na ikaw, no? Line base nga vitamin C. Mabugnaw nga hangin nagadapya na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Patayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan.
prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan ang mga kahintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Ayos, sige, daligid lang ha, kay ginaskan ko pa diyo kay, si Cristel Chilano, nagsinabad naman, no? Ay, hugid. Daw hindi mo maintindihan kung ano ning plano nila sa kabuhi nila. Kung nagkuha ni sila guro sang kalat kag ihigot sa ilang aliog, mas mayo, no? Cristel Chilan, ay, perte. Rene Colantes, may lang pag-monitor Rene Coliantes, no? Damog sinabad sa akon nga world yun. Ano ning obra nila niyaman? Lilibeth Malaka Pabilio, ga-monitor sa programa ta. No? Madam Lilibeth Malaka Pabilio. Kay Nora Villalon, may lang pamati Madam Nora. Kay Chris Kerry Paul Javier Tanatan, may lang pamati. Thank you so much, good from San Enrique. Daghang salamat. No? Pati Delphine, kay Daimer na aligor dira sa Alimudjan, kay tuturo ni Loda kag sa mga kids may lang pamati, no? Kay Chris Vilma Treyes, may lang monitor. Jeneline Bandoha, may lang pamati, no? Pwede man maka-interest Quezon ka. Dili lang ni sa Negros kag Bacolod iha. Jeneline Bandoha. Pati Delphine sa Bago, may lang pamati. Mary Jane Saludares, salamat man, no? Salamat kay Jane, no? And Rica Librilia Lambatin, may lang pamati. Tamiyaw lang galihin ni Sarah family sa Isabela. From Rica Lambatin. Ayos, thank you so much, Rica. Sir Rica Lambatin. Ayos. Chris Vilma Treyes, may lang pamati. Kay Jerry Acero sang Morsya. Montoya Subido Arsenio Tesoro, kag watching live sa East Homes 3, Barangay Estefania. Salamat gid, Chris Vilma Treyes. Madam Vergie Olpin, dasling niya bulang kristal ina. Ayos, daghang salamat gid. Joseph Pacifico, may lang pag-monitor. Kag-monitor sa Mayor's Office nila sa San Enrique, si Kathleen Tabares, Veronica Tilanas, Banji Gomez, Carla Selva, kag Elmore Laurinio. Thank you so much kid Joseph Pacifico nila sa San Enrique na. Jonathan Barrientos, may lang pag-monitor man. Susan Pahariliano,
may lang nga pagpamati. Nauliog lang kogri taga Matugnaw, Mabini, Valladolid. Ayos. Thank you so much, Gid Susan Pahariliano. Lani Tolentino, may lang nga pagpamati. Inday Lani Tolentino, no? Okay. Sa kay Jocelyn Libon Dispoho, may lang nga pagpamati, no? Why na? Kay na sa pawa na sang damo-damo nga mga mensahe sang wala mga pulos nga klase ka mga ano yun? Sa kay Cristel Chilan, no? Ginapang-grab yung mga nagapadala mensahe. Dre ka ginabutangan yung mensahe nga daw hindi magklamo, ho? Nano niyang plano mo yaman? Joy Ignacio, may lang pag-monitor. Greet lang pamilya Ignacio kag Alvarez sa Purok Rosas, Pandan, Barangay Pandanon, Bago City. Thank you so much, Gid. Kay kagawa din Bongjok Ampog, monitor man Alex Montesa, ayos mga katribo, Aksyon 684, Pamilya Selo, sang barangay Nabulao si Palay, ayos timo-timo lang kamuda samtang nagamonitor sa programa ni Bibi Boy. Ayo, buyong gid ni si Alex Montesa, gid nga tao, ay obrahon niyo. Martin Aliling, may lang pagpamati. Kay Joy Ignacio, monitor lang ko lihog tamiyaw sa kumpare ko si Michael Acosido. Thank you so much, gid, no? Daghang salamat. Ayos. Sige, dali, gid lang. Standby, anay kay matagda pila ka mga commercial. So, balik lang kita, dugay-dugay. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalak na mensahe nga may dala paglaom kag kasanad tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita may dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radyo salamat isa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinagang pilihan padayon Aksyon Radyo Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginadampigan padayon Aksyon Radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. kita ulog na ngay sa isang anong
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa Our time, las 12:51. This time check is brought Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, balakasan at showbiz. Lahat hagip, lahat nakalap na.
Pabalik kita diri sa aton sining pangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:53. Life Extension Vitamin D3. Kaltuantang balita ni Aksyon na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kang tanan sa palayag ni Colonel Romy Palge nagpangabay sa iya mga personelo nga magdonar sang ila mga olds nga mga panaptor, mga bayo ninyo kagiban pang kagamitan para sa mga biktima to sa Luzon. Gakampanya man ang aton sining mga kapulisan. Yari ang countdown sang report ni Aksyon na Brian Morden sa Nukpo. Aksyon, Brian. Aksyon na Rex, bangon nga ang provincial government mag-donar sang masobra 1 million ka pesos dito sa South Luzon area nga napiktado sining bagyo na hunaan man ni Negros Occidental Police Provincial Office Director Police Colonel Romy Palge nga mag-donate man pero hindi niya cash action Rex kundi mga kagamitan or gamit mga used clothings abi nga iya paghangyoon gikan sa masobra 2,000 ka personnel sang Nukpo sa bugos nga Negros Occidental. Sunod diri kay Palge action Rex bati may ara sang mga medyo daan-daan nga mga bayo pero magamit pa ang mga kapulisan niya i-collect nila ini kag i-intra padala dito sa Luzon kung saan uman nga adlaw. Ginklaro diri ni Palge nga ang used clothing nga ginanamin diri hindi kay ining mga daan nga uniforme sang pulis kay hindi niya pwede kundi mga civilian clothes gidya ang iya sining nga ginahangyo gikan sa kapulisan. Kung may ara ginhan sang donation nga cash tina pasalamatan gini Palge bangod nagnakit-an man sining nga dako gid ini ang bulig para dito sa mga utod naton nga naapektuhan sining bagyo nga si Ulysses. Thank you, sir, for that clarification. Nakita ko dito sa pag-usapan last meeting na meron province na 1 million for ito na yun. Basta ako na lang 2 million na lahat. Siguro ang program ng mga yan. Hindi namin sa namin ako na 2 million. Ang kasi sa loob ko, sabi na yung protocol, wala kaming karbat-karbat. Pero ang naisip ko kanina is kung may mga kanamin tayo, yung mga personal natin, 2,000 plus of them, na hindi na ginagamit, ikukuling namin, at pwede natin padala doon sa mga biktima, katulad clothing, yung mga luma na, mapakinabangan pa at makatulong pa ito sa mga biktima na wala ng mga dahil sa wala kung magdalawa. So, thank you very much for that question. We'll be having
donations from different personnel ng po para isabay na po ng isabay dito sa mga kailangan ng tulong ng probinsya. Sir, yung sinabi po namin, sir, yung mga damit po nila na pampulis, pwede ba yun? Parang ganun po. Or mga hindi naman pampulis. Kata yan eh. Ako, bawal po yun. So, tarang po yun, ano. So, yung gamit, yung mga civilian clothing nila, hindi yung mga uniform. At siguro isang content challenge sa atin sa mga kaibigan natin, kayo na media, is kung may mga tulong pa na gusto ipako. We will ask our stations, kung taga-lakornota sila, Action Rex, sa munang palayag ni Palgi Angot sini, no? So, hindi man lang kay inang personnel tanan sang PNP sa Negros ang makabulig sini. Ang tanan nga pumuluyo sang Negros Occidental, kung willing sila, pwede sila maka-drop by sang ila sining bulig sa tagsa-tagsa ka mga police stations sa probinsya, kay sila na lang bahala mang package na kag dalon dito upod sa provincial government sa area sang South Luzon Action Reps. Karon sa gabi kag sa hapon ang kaso ni Barangay Kagawad Mario Agabon Action Rex. Kuning report na to sa nagligad party drugs, rape nga kaso kag iban to may inkwentro siya nga pulis, pero ang pinaka ginatutukan karon nga investigation sang PNP Action Rex amo ang love triangle, no? Amo rin love triangle. Latest subong? Amo rin pinaka-latest Action Grabe, Rex. no? Love triangle ini. Kag dog in disregard na to gani ang mga kontra, yung may kontra sa nga pulis o nakainkwentro, drugs, ang pagpangimulos to, the mga allegations lang to. Pero love triangle subong ang ginatutukan ginsang kapulisan. Pakaronan tani sa hapon kay sa gabi kag sa tatob lang hardinero ngin patay Action Rex. Kundi duwa to nga tudlo nga mga suspitsado, may isa nang nadakpan. I-check tani karon kompleto nga detalye. Diri ni nagluntad sa syudad sang Talisay. Balita gikan sa Nokpo, Aksyon. Brian Morden nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon. Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon na Brian Morden, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Matapos ang balita ni Aksyon na Brian sa iluwanta si Aksyon na Abuso sa Bacolod City Police Office. Inimay kang tanan sa liwat nga iga palapnag pa o kung iga intensify pa ang campaign against illegal drugs, no, sa pihak nga nagapadayo ng pandemya matapos sining ginmando ni PNP Chief Major General Gerald Dibold Sinas, no? Hibaloon tabing report ni Aksyon na Abuso. Yari ang balita gikan sa BCPO, Aksyon na Abuso. Mayong udto Aksyon na Action Rex, liwat pasanigon sa Bacolod City Police Office ang ila sini kampanya batok sa illegal nga droga sa pihak nga nagapadayon ang COVID-19 pandemic. Sila kay Lieutenant Colonel Lester Liada, Deputy City Director for Operations, sa flag raising Action Rex kahapon nga adlaw kag sa conference nga ginpatigayan ni Chief PNP General Dibold Sinas, gintalakay sini ang iya mga standing orders sa iya sini nga termino. Kaga isa dira amo ang pagbalik sang intensify sa kampanya batok sa illegal nga droga. Ti aminado si Liada nga ginpahagan-hagan ang ila sini nga operasyon batok sa illegal nga droga bangod nagagutok ang mga prisuhan kag wala para gabaton sang commitment order ang Bureau of Jail Management and Penology. Gani man. Ginklaro Action Rex ni Liada nga sa pihak na jutay ang ila sinigin patigayon nga operasyon, dalagpo naman nga balor sang shabu ang ila sini nga ma-recover bangod nga sa ila record umpisa Marso tubtob Nobyembre 17 nagligad nga tuig 480 Action Rex ang napatigayon nila nga operasyon kundiin may 751 ka persona ang naaresto kag nakakuha sang masobra 29 milyones pesos na balor sang ginasuspetsuhan shabu. Samtang sini nga tuig 183 gid lamang Action Rex ka operasyon ang iya sini nga napatigayon
kag 276 gid lamang ang mga persona nga naaresto. Apang nakakompeskar sang 13,928,093 nga balor sang ginasuspetsohan ni Shabu. Tiprayag ni Liada, plano nila nga makigangot kag magpangabay sang bulig sang local government unit diri sa syudad sang Bacolod agod masolusyonan ang kakulang sang custodial facility nga ginapahamtangan naman sang ila sinima aresto sa ila ginapatigayon nga operasyon. Pamatinaton si Lieutenant Colonel Lester Liada. Sang sininga puig, di ba, nag-lockdown kita, kag amo na ng aton nga jail facilities naton, hindi man sila magbaton sang inugrimit naton nga mga detainees. Kung magsigi kita sa nakop, why kita sang butangan, that's why nga ginano na lang opted namon nga paiway lang anay ang dakpanay. Although may ara kita operation sa mga dagko lang gid nga mga target naton. Kali nang ginlawag na ni Chief PNP sang sang pag-flag racing kahapon, kung anong iya nga mga standing orders. Prior to that, last week, during the command conference ni Chief PNP with the regional office layout niya kung ano ang mga plano niya. For the meantime, carry out to namon ang order sa amon nga we have to run through this namon ang amon operation sa illegal drugs, and siguro ma-coordinate man kami sa aton nga LGU paano nato ni mabuligan ang mga stasyon nga siguro mapahimo liwat sang another detention facility para madugangan ang aton kete. Balita gikan sa Bacolod City Police Office, Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Eden Aboso. Balita gikan sa Bacolod City Police Office. Subo maning balita kay karon nga aga patay diring isa ka abogado, si Attorney Eric J. Magkamit, ang ginpatay sa southern part sang Palawan. Kag sa initial nga report nga duha ka mga wala makilalang nga mga tawo nagpadulog sa salakyan sining abogado ni Attorney Eric J. Magkamit. Kag ti panaog sining abogado, tigintero ini siya, no? Ika 52 na ni ka mga legal profession or mga abogado ang napatay sa idalom sang Duterte administration sumugod 2016, no? Ika 52 na ni siya nga napatay sa tion sang Duterte administration sumugod sa itong tuig 2016. Di ang IBP or Integrated Bar of the Philippines Palawan Chapter ang nag-condemn gid sa pagpatay sa kay Attorney Eric J. Magkamit, no? Kag kung ano ang mga ginkabangdan, kag ano ang padayon pa man ang investigation sang mga kapulisan angot sining insidente. Sa mga kaaksyon naton, evergreen
Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, launa 8 na nga oras. Kantuan tanang balita ni Aksyon Roger Gotib sa syudad sang Cadiz. Ini may kang tanan sa kamatayon to ni Kagawad Mario Negro sang Barangay Lupisay na sa Lakbanwa sang Sagay. Isa sa 4 ka mga sospek ni nga nagpatay sa Barangay Kagawad sa syudad sang Sagay na absuelto. Yari ang kaudan sang report ni Aksyon Roger Gotib sa syudad sang Cadiz. Aksyon Roger. Action Rex, wala sang dako nga partisipasyon ang isa sa 4 ka mga suspect nga ginpasakaan sang kaso kahapon nga adlaw sa sining pagpatay sa kay number 1 Kagawad Mario Negro I Agabon sang Barangay Lupisay na syudad sang Sagay. Naabsuelto ining si Marcial Makimot, Ilizon, 22 anyos de edad, residente sa Barangay Puso, Banwa sa La Castellana, kag inisya ang awol nga status sa Special CAFGO Active Auxiliary sang 62nd IB. Ang report nga wala siya sa mamakod nga partisipasyon, gani ang ginfile na lamang siyang kaso ang 3 tanan ka mga nagkalawinin nga mga suspect kalakip ni Army Sergeant Rico Puertes I Palma, 40 anyos ng edad, ang Assistant Detachment Commander sa Army Detachment sa Barangay Quintanrimo sa Moises Padilla, kag residente sa Lambunaw, Iloilo. Ginfailan man sa kaso nga ginakabig amo ang mastermind si Mr. Elinel Marquez I Ibalya, 56 anyos ng edad, alias Boy Marquez, nga residente man sa Barangay Lupisay na, kag ang driver sang single motorcycle nga sa din back ride si Puertesa sang matabo at pagpaglutang si Rex Porzuela, 21 anyos sang sitio Takong sa Barangay Sikatuna, Banwa sa Isabela, nga isa ka Special CAFGO Active Auxiliary. Ining 3 ang gipasakan sang kasong murder, samtang absuelto iya ni si Marcial Makimot. Pasaka naton ang kaso ng murder batok sa 3 lamang sila, no? Sa kay Rico Puertes, kay Leven Marquez, kay Rex Puchela. Kaya ang kaso kontra sa kay Marcial Pinamot, medyo wala sa makitaan ang partisipasyon dito ng tabo ng krimen. So ang pagpayag sa hepe sa kapulisan sa Siyudad San Sagay, Police Major Albert C. Panayon karon nga ditinando ang 3 sa bahin sang Sagay City PNP Custodial Facility. Ginahulat ang commitment order. Agod ini sila ang igarimit naman sa Bureau of Jail Management and Penology. Report ni Kasyudad ng Sagay, una sa balita, una sa aksyon. Ini si Aksyon Roger Gutib report sa Bacolod. Aksyon Roger! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Roger Gotib. Isa man ka masubo pagid nga balita ho kay si Cebu City 1st District Congressman Raul Del Mar ang napatay kagabi sa edad nga 79. Ininggin confirm mismo ni House Secretary General Joselia Bighani Sipin ang pagtaliwan sining Cebu 1st District Congressman nga si Raul Del Mar, no? So amo nang pinaka-latest nga report man gikan sa Cebu City. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Matapos ang balita ni Aksyon Roger Gotib sa Iluanta, si Aksyon Percival Villamor sa syudad sang Bago, isa ka 30 anyos nga lalaki ginserbiyan sang warrant of arrest kag gindakop sang kapulisan sa syudad sang Bago. Anong kaso yan sini? Yaring kaundan sa report ni Aksyon Percival Villamor. Aksyon Percival. Dali lang. Aksyon Percival. Yes, Action Rex sang Bago City Police Station nagkandak sang operation against sa wanted person mga alas 3 kahapon sang hapon. Nobyembre 16, 2020 dito sa may barangay Lagasan, Bago City.
Ang operasyon ginapamunuan ni Police Major John Joel Batos-Batosan upod ang alert team nga ginapamunuan man ni Police Master Sergeant Glenn Bulaoro. Dakop diri ang isa ka persona nga ginkilala sa kay Juan Espino E. Apado. Juan Espino E. Apado, 30 anyos, kag soltero ini, kag pumuluyo sa nga Purok Newtons, Barangay Talok, Bago City. Ini siya giserbihan sa warrant of arrest nga may case number M-BGO-12-064CR sa kasong slight physical injury action na Rex. Kaginigin panahog ni Honorable Judge Hermi Hildon Octaviano sa MTCC Bago City. Kagang warrant of arrest may piksa sa tong Mayo 17, 2013. Kag ini siya may bill recommended nga 2,000 pesos action na Rex. Karon ini ang suspitsado nagapangatubang sang kaso nga ginpamanaog sang korte batok sa iya. Report live gikan diri sa Bago City ang inyo ka-action, Action Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radyo salamat isa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinagang pilihan padayon Aksyon Radyo Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagli
Ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palanggan. Madayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa pagpangalagad sang aksyon na BBB. Thank you, Gid. Salamat, Gid, mga kaaksyon namon sa kanginan. Standby na sa masunod nga programang This Is My Life. Iga sunod na sa dirigi lamang madugay upod na kay Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo si kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. That's the way of the crowd. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio.